Isa ka bata nga ginsagod sang isa ka tigulang nga may madulom nga nakaligad. Isa ka lugar nga ginbantayan sang dugo kag sumpa. Kag isa ka gabi nga nagbalik ang kadulom. Ano ang matuod nga ginhalinan sang iya nga kusog? Kag ano ang iya nga kabayaran? Ini nga sugilanon ginhalinan sa matuod nga kabuhi. Isa ini ka eksperyensya ni Ramon. Sang tuig 1952 sa La Castellana, Negros Occidental. Sa isa ka gamay nga baryo sa idalom sang bukid, may isa ka balay nga ginapalibutan sang palayan. Didto nagaistar ang Lolo Isko. Isa ka simple nga tigulang sa pananaw sang tanan. Para sa mga tao sa baryo, isa lang siya ka mangunguma nga may maayo nga kamot sa mga tanom. Pero wala nila nahibaluan nga ang mga kamot nga ina ginhalinan sa kamatayon sang una. Si Lolo Isko, isa ka gabunan, sang bata pa siya. Makusog, walay kaluoy, kag uhaw sa dugo. Pero isa ka gabi may natabo nga hindi niya malimtan. Kag amuto ang nagbag-o sa iya nga kabuhi. Ginpabayan niya ang iya madulom nga ginagyan. Kag nagpili nga mangin mangunguma bilang paginulsol sa tanan niya nga sala. Sang nakita niya si Ramon, isa ka bata nga ulila matapos patyon ang iya nga ginikanan. Ginampun niya ini, hindi bilang biktima, kundi bilang bata nga iya nga sagodon. Sa idalom sang bukid, ginatudluan ni Lolo Isko si Ramon sang mga sikreto. Hindi ini mabasa sa libro, kundi ginapasa lang ini paagi sa eksperyensya. Gintudlo niya kung paano magtanom, kag hindi kinahanglan kimikal, kag kung paano magrespeto sa mga hindi makita. Agud hindi madusturbo ang ila lugar. Ramon, ang duta nga ini, amo na ang akon bayad sa akon mga sala. Pero ang katahom hindi maglawig. Isa ka gabi, nagbag-o ang kahimtangan sang baryo. Ang bulan daw nagpula nga dugo. Kag ang mga ido wala untat sa pag-uwang. Didto nag-abot ang 5 ka aswang. Halin sa iban nga lugar. Gusto nila ang lugar, kag himuon nila ini ila pugad. Ginatubang sila ni Lolo Isko. Wala kahadlok. Ini nga duta para sa kabuhi, hindi kamatayon. Sang nagsugod ang away, ang duta mismo ang nagbulig sa iya. Ang mga ugat sang kahoy nanginpariyo sang latigo. Ang hangin nanginpariyo sa talom. Sa pila ka minuto, naperde niya ang 4. Ang isa, ginpabayan niya nga buhi. Pero, ang ginpabayan, nagbalik. Upod ang ila nga lider, si Mang Gardo. Isa man kagabunan, pero ginpili niya ang kadulom. Sa ila pagbalik, ginatake nila ang palayan. Pero handa na sila Ramon. Gingamit nila ang abo, asin, kag orasyon. Nagbunggo ang 2 ka kusog, kasanag kag kadulom.
Sa tion sang tunga sang gabi, nagbagong anyo si Lolo Isko. Nagbalik iya pagkagabunan, pero para sa proteksyon. Sa madugay nga away, naperdi niya si Manggardo. Pero hindi inilibre nga kadaugan. Grabe ang iya mga pilas, kag kinahanglan gid siya magpahuway. Samtang nagapaayo siya, si Ramon ang nagabantay sang tanan. Ginubran niya ang tanan nga natun-an niya. Hasta sang ulihi, wala na nagbalik ang mga aswang. Nadula ang ila nga angkan, kag ang baryo nagbalik sa katahom. Nagdako si Ramon, kag ginpadayon ang gintudlo sa iya. Kag hasta subong, ginahambal gihapon ang istorya. Sang tigulang nga gabunan, nga nagpili sang kasanag. Amo ini ang sugilanon ni Ramon. Isa ka paandam nga ang kadulom pwede gid mabayaan.